nga opisyal man para ibaluon nato nanong any reaction, may ideya naman sila party sini, may mga meeting balang nga ipatawag pang city or not, basi kung gulpiada lang starting Monday, may operation na. Sir Rodi, how are you, may ngaga? Good morning, Action Art, no? Sa tanan kita pala mati, isang Action Radyo Bacolod, good morning. Nagkabati naman kamo o may ideya naman kamo siya nga kapon nag-present na sila ni Sir Renato Novero upo diya sa City Administrator sa Bacolod, Attorney Maghari, sa planong operation starting next week, lapnagon ko ng campaign against Kulurom. Yes, good, Action Art, no? Nakita din natin na sa pagkapon sa ating mga social media, sa ating mga news. Ato ang plano ni LTO Novero kag ni City Administrator para sa amon sa Bacolod dati okay man na siya kag consistent man kami sa amon nga mga ginastan subong kay ti ang amon nga mga prangkisa subong niya na renew naman mo kag may mga provisional authority na kami mostly sa amon nga mga members. Ang problema ng Action Art inaiya bala ang mga nagkala-problema dito ng mga papilis nagkalapindong dito sa LTFRB naton. Kahit hindi amo nakadali ang pagparinyo naton, it's because na mga 2019, 28, 2020, hindi na nila pang-renew. Kaya maubra pa kami kuno sang mga motions for reconsideration. Amo na yung plasada ko na. So, bali, ang sa out-abis ang kadamuon sa inyong mga members, pila ka percenting nabilin to nga may pending pa nga mga documents nga way pang process? Actually, sa amon niya sa Bacolod, daw mga 90% na yan, nakaprocess na kami tanan. Okay. Apang sa iban ba lang mga individuals natin, yung mga operators, may mga problema ang ilang mga pakilis. Actually, kung lang taon ta in general, nagambal kagapon niya si Atty. Maghari kag si LTO naton nga para sa safety sang aton nga public, no? Sa aton mga commuters. So kung lang taon pa since ang November di pabayaan gani nila lukdo sa amon nga mga magagmay nga mga driver kag operators ang responsibility. It's because na wala gani nila gin pang-renew kag gin pagtagaan o kung ginduso man lang nga tagaan sang provisional authority ang aton nga mga salakyan diri sa siyudad sang Bacolod. Anay subong nga damo ng mga modernized jeepney. Subong dali-dalion kami nila nga itindakan na lang sa dalan. So para sa inyo, ang inyo paglantaw sini, this is already part sa luyag ipatuman na gid strictly or the strictly implementation of modernization program na ginisaya. Yes, no. Part ni siya sa ilang mga strategiya nga mapamato na gigagipit ang mga traditional jeepney sa siyudad sang Bacolod, Action Art. Amo na iya ang kamaturan sina. Ini ang aton nga LTO kung gusto nila yang amo na nga implementasyon kag mag-stand sila sang safety sang aton nga commuters. Dapat sang September pa pinanakop na kami nila. Pero gipagwa pa yan nila nga style nga kuno si Mayor nag-ayo. Bisa hindi to mag-ayo si Mayor. Iti kabalo man ta nga kung mag-untat kami sa biyahe sa tungatan ati wala na gid may mga service aton nga public. Yes. So, anong matikang sa mga plano ninyo himuon? So para sa amon sa Bacolod, boss, mapatawag ako sa meeting, no? Mapatawag kami sa meeting sa amon nga mga members. Sa tanan nga mga individual operators man nga nabiktima sila dito sa LTFRB. Kaya ito nasulat kami ito, mapetisyon kami, kaya ito hindi na gusto yung pagaymoon sa aton LTO. Tag sang join sa aton City Administrator's Office, no? Sa aton local government. Maubrag kami sa isaya kapitang hindi lang naton layag din sa kanina na Action Art, no? Dahil parang hindi man makaprepare lang aton nga mga ahensya ng gobyerno nga nag-implement party ni. Pero ang counterpart ninyo, especially sa national nga dito kamo affiliated, may mga plano man dito nga himuon? Ayos naka-coordinate na kita sa aton nga grupo dito sa national nga Manila kay sa aton man nga alliance dito nga piston. Naka-Srianay naman kami, niyara naman kita sa mga remedy nga
imo subong. So i-final na lang na namon sa buwas kay para nga madipinsahan man ang aton magagmay nga mga operators diri sa siyudad sang Bacolod. Aha. Nagligad to gani ang balita nga party sa actually proposal to ni ni Mr. Jigo Malakad lang nga daw may ara color ay ng number coding no so Bacolod po daw siling kobot ko madayon man na. Tiya to yang kajudo malakad nga proposal yang number code niya sunod niya sado tiya ka malako. Ipariluson mo ang Talisay City. Ikumparar mo kay kuno sa Talisay City kuno nahimo man nga ang mga traditional jeepney sang Talisay kulang pa na gani isa lang natin kay Paris Bacolod sakit lang rin sa Mansilingan kulang na gamay na yang ilang numbers. Ang Bacolod City sa sululubra diyang tao pag ang aton nga mga salakyan damo-damo diya kayo. Si amo na sayang rason nga makambal kami Action Arts nga palagpat na yang plano ni Jigo Malakad niya. By the way, subong ko di ang balita, Sir Rodi, no? Grabe ang pagmahal sa presyo ng bugas, ang mga balaklon, isda, mga araki sa merkado, mga basic commodities ang ordinaryo ng pumuluyo. Sa pagmahal, pagid sang gatong na, no, makakumpleto pa man kaon ng pamilya sa mga driver nga miyembro ninyo, may inugbakal pa man bugas? As of now, matamat na gidya reklamo naman yung alarma naman ang aton ng mga drivers, no? Kadamo na gidya Action Arts ang mga membro ta sa bakod, no? Nga nagakumod na gid nga hindi na gidya masarangan ang nga sitwasyon naton subong. So dapat yan amo na gani maayo kami tani sa local government. Nga bisan paano lang mga tagaan ng dalawa pagtamod ang amon nga problema. Kasi actually kung nang taon mo, hindi mo lang kami ang nagka-problema, pero kami ang pinakauna gid siguro nga magiging sa sitwasyon. Galing, kasi every time na magkadto kami sa local government, wala man kita yan na sapak sa aton nga local government. Ikan may mga papel, pakita nga gina formal letter, pakita nga gina gusto dira, gina-receive lang, wala man ginaksyonan. Ate, sige. Si President PBM kuno may ceiling price naman sa mga bugas 41 kunong nubo, 45 ang sa well-milled nga bugas. Ambot kay di sa Bacolod do ay nakukita do mo nakanubo nga presyo ha. Ate basi kabay pa Action Arts pero basi may bugas man niya mo sina basi ni pangatag blas ang pandemya bla. Amo ginasagaro ang sitwasyon sa bugas nga tagwain pa. Gani. Anyway, sundo na mo niya no kag lantawon ta by next week. Kapin pagid kon mag full swing ng operations ang LTO nga pasuportahan sang LGU sa Bacolod. On that note, Sir Rodi, salamat sa time. Good morning. Thank you, Action Art, no? Kasi nang pagpalamati sa Action Art Bacolod. Action Hotline! Sundon tani sunod nga si Manag kay aminadong LTO sa Bacolod, medyo duta yung tao nila, no? So, naghatag naman sang commitment paagi kay City Administrator Attorney Pacifico Maghari nga maga-support sila, meaning ma-provide sila tawo nga magabulig kampanya against sa kulurom. Now, tandaan ta nga ang kulurom, ang violation sina sa kulurom, hindi na siya lawg-lahog na violation